Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 15 na bulan sang Enero tuig 2021. Sa nasiling tana sa nagligad nga mga sinimana, manimaho na ang eleksyon sa sini nga mga binulan. Sa nasiling ko na ang election fever nagapasulod na. Kitao na. Ang grupo sining ginkakas nga House Speaker, si Anay Speaker Alan Peter Cayetano, nagpurma na siya sang independent block. May grupo na siya. Matunog ang huding-huding sa Manila nga si Cayetano, Secretary General sang Nationalista Party, ginreport nga naghandom nga magpapili sa mataas-taas nga pwesto. Wala pa ginplastar kung ano nga pwesto. Bala, mapadalagan senador, vice-presidente o bisan presidente sa tuig 2022. Nagtukod na siya sang iya sini kaugalingon nga grupo. Kag ini, mainit nga maga sumpungan ay opinyon kag balbalanay sa Kamara. Kasumpong niya Speaker Lord Alan Velasco. Sila niya magapabilin ako sa dalom sa ngayahay ni Presidente Rodrigo Duterte, pero kung anong matabo sa Kamara nga hindi kami konforme arang kahonamon ini si Velasco. Kanday sino ang grupo sang independent block nga mahimo amo ini nga mga grupo ang magabandira sa ila kandidatura sa tuig 2022. Kanday Camarines nga representante El Rey Villafuerte, ang congressman sang Laguna Dan Fernandez, ang congressman sang Batangas Rani Abo, ang representante sa Anak Kalusugan Mike Defensor, representante sang Bulacan Jose Antonio C. Alvarado, kag subongman ang representante sang Capiz nga si Pridimel o kon Pridinel Castro. Naglansar na sila sa ila grupo ba? Ginsunod pa nila ang grupo sang popular nga South Korean boy band nga pito man ini sila. BTS sa Kongreso. Ba, porte ha. BTS sa Kongreso ha. Te amo ini nga mga grupo nya mangin critical kami nga grupo sa anuman nga hindi namon mauyunan nga iduso sa Kamara. Te balantayan na ini, gamat-amat na, pugday-pugday ang pila ka mga grupo, ang iban nagsalaylo na, nagbutang na sa ila grupo samtang kay lapit ang tuig 2022. Ang buot silingon, klaro na, political season na. Inabantayan lang subong ang pagdeklarar ni Cayetano, lapit na lang Oktubre, filing na sang Certificate of Candidacy. So ang butsilingon, dali na lang kag maibalanta kung ano nga pwesto ang padalaganan ni Cayetano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tuluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45 politika sa gihapon. Mangod sang nagligad nga Pulse Asia kadumdum kamo si Davao City Mayor Sara Duterte baw nagapanguna contender sa pagka-presidente sa tuig 2022 national elections. May reaksyon ang iamay
presidente sang pungsod Pilipinas. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon, siling niya ang akon bata nga si Mayor Sara Duterte Carpio, hindi na siya magpapili presidente. Niya ginaliwat ko, kaya ginapaandaman ang akon anak, agad nila niya sang inganyo, agad nila sulsol. Siling ko, siling sang presidente, ang akon bata, hindi na magpadalagan. Niya balo ka, kay Inday, ginhambalan ko gid siya, sus niya, maluoy ka. Hindi gid magpadalagan presidente. Agud hindi mo maagyan ang akon na agyan bilang presidente. Sus niya, maluoy ka. Kapin pa niya ang pagka-presidente, hindi ini trabaho sang isa ka babae. Sus, ano ayan niya matabo sa anak ko? Niya porte ini, presidente. Niya sus, magago ka dire. Amo niyang palayag sang presidente. Hindi ini para sa babae. Kagapangabay gid siya sa anak. Malhuoy ka. Hindi ka magpadalagan presidente. Agud hindi mo maagyan ang ako na agyan. Ano ayan ang naagyan ni Presidente Rodrigo Duterte nga gapamiripigit siya? Kag ginakumbinyo giniya ang anak niya. Hindi kagin magpapili. Abaw. Sos niya hoo. Hindi lahog-lahog ang ako na agyan. Himuon ka lagago, sining nga pwesto, akalain lantahon ta. Kay nagainit na subong ang piniliay sa kung sino nga politiko ang mag-engkwentro sa pagka-presidente. Tikadamo na sa ginateleskopyo kung pamatian ni Sara Duterte ng iamay, posible mapaiway siya. Sino ang bansada karon nga magapapili presidente? Kadamo sa mga ngalan nga naga inulot-ulhot niya daw uhong ara ang ngalan ni Bungo, adlaw-adlaw ara siya sa pamantalaan nasyonal, ara ang ngalan ni Bongbong Marcos. Pwerte, gabandira man. Ang oposisyon isa lang, silini lang. May ara pa yan, magtuhaw, mabakod nga oposisyon sa pag-inkwentro sa tuig 2022. Lantahon ta, hindi magtunga-tunga ni tuig ni bistado na ni sila. Kag obligado sila nga magwa sa publiko, kay man kung kapapili ka nasyonal, bilog niya nga Pilipinas, lain niya, nga alkalde ka lang, o gobernador ka lang sa isa ka probinsya, kay isa lang ka probinsyang tungdan mo. Kung mayor ka, isa lang ka banwa kag syudad ang atipanon mo. Pero kung mapapili ka sa nasyonal nga pulungkuan katulad sa presidente, vice-presidente, senador, kinanglan mo gid maglibot sa bilog nga Pilipinas. Amo ina nga mas temprano kinanglan mapareser ka na kung may gana ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang milsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto. Gobyerno nasyonal mabakal, ginatugyan man sa local government unit nga makasarang nga magbakal. Pero ang mga negosyante, amo na ginaayo blang akong mahimo, sila na lang bakal sang bakuna para sa ilang mga empleyado. Nag-react dire ang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Siling nila ang gobyerno, dapat amoya ang magbakal sang bakuna para sa mga micro, small, kag medium enterprises nga hindi na makasarang magbakal sang bakuna kay naputo tikoy na sa nagligad nga arangkada sang COVID-19, nagsirira ang negosyo, wala na gani isweldo sa ilang mga empleyado. Amuning palayag sang Philippine Chamber of Commerce and Industry, ginaduso nila kag ginapahibalo sa gobyerno nga ining magagmay nga negosyante namigado na, ang iba na nirana, wala gani isweldo, tapos sila pa ang pabaklon sa bakuna, nya hindi nila ina masarangan. Magluwas siya sa mga dlagko nga mga negosyo, nga makasarang sila ya, magbakal sa bakuna para sa ilang mga empleyado. Gaayo sila, nya ti trabaho man na sang gobyerno. Hindi man na trabaho sang private sector. Correct man. Pero wala man dyan kasiling ang gobyerno nga pilitaryo. Gasiling malang ya, ang pila ka mga local government unit nga kung mahimo, kung pwede, hindi bala pilitaryo yung nga, kamugid bakal, wala, gayo la po sa Bacolod, gayo la sila, meeting la sila sa negosyante, pwede, kung makasarang ka, ikaw bakal bakuna sa imo mga empleyado. Pero kung hindi ka kasarang, no problem. Amo na bala, wala man ginapilit. Ambot silingon, ang makasarang lang. Di correct man ang pangabay sang Philippine Chamber of Commerce and Industry ngang magagmay iya nga mga micro, small, kag medium enterprises, hindi na lang pagpabaklon. Kaya tituod man, ang iba nagsira na gani, wala nakabalik. Ang iba na putotikoy gid, ti pabaklon mo pa sa bakuna, kundi wala gid, wala gani inog sweldo. Nagkakas gani empleyado kay wala sang inog sweldo. So okay man niya ang pangabay sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Ti suportaron maguro, suldiron maguro inya sang gobyerno nasyonal o kundiin man nga mga local government unit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Di alam mo ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagservisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y SalangaNo ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,